Nagapangunang banwas ang Oton sa may pinakadamo nga kaso sa human immunodeficiency virus o kung HIV sa probinsya base ni sa data sa Iloilo Provincial Health Office. Sunod kay Dr. Wendell T. Marcelo, Provincial Health Officer 1, naka-record ang Provincial Health Office ng 2,273 kakaso halin 2005 tuptub 2025 kag 210 sini ang na-record lamang humalin Enero subong nga tuig. Magluwas sa Oton may mataas man nga kaso ang Pavia, Pototan, Haniway, Santa Barbara, Barotac Nuevo, Dumangas, Cabatuan, Lambunaw kag Miagao. Ginpahayag ni Dr. Marcelo nga manubo pa sa target ang diagnostic coverage sa probinsya bangod 41% lang ang mga kaso nga nadiskubre sa diin tuman kalayo ini sa 95% nga target. Ang treatment coverage sa ang yara sa 80% samtang ang viral suppression rate nagalabot lang sa 67%. Ginalantaw nga isa sa mga nagapangunang mode of transmission amo ang sexual contact. Ang aton nga treatment coverage ara sa 80%, kagang aton nga viral suppression, meaning nanubo ng viral load suppression ara sa 67%. So amo na gid ang aton nga makabulig kita nga pasayugon tag gid ang aton nga testing for HIV para ma-diagnose naton ang mga person living with HIV. Kay kung ma-detect natin sila early, ma-treat natin sila early, ma-stop natin ang transmission sa HIV sa ating community. Si Dr. Wendell Marcelo.